Sa number 3, porsyon siyang Dalan sa barangay Mansilingan sa Bacolod ang ginsiradan matapos nga naab-ab ang duta tugas ang mabunok nga pag-ulan. Makita ang malapad kag madalong nga buho sa sininga drainage sa purok kahirop sa barangay Mansilingan, Bacolod City matapos nga naab-ab ang duta sa kilid sini. Ang parayon nga pagtupa sa ulan ang ginatudlo nga kabangdanan sa Disaster Risk Reduction and Management Office o DRRMO sang amat-amat nga pagkatiphag sa duta. Sunod sa kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan, pamuno sa DRRMO, nga temporaryo ani nga ginpasiradaan sa Bacolod City Engineer's Office ang porsyon sang amo nga dalan. Ginaklaro niya, indi ini sinkhole, kag posible madugay na nga nagamat-amat ab-ab ang duta sa kilid sang drainage bangod sa padayon nga pag-ulan. Mga light vehicles lamang ang ginatugtan nga maglabay sa mga porsyon sang dalan samtang hindi pa ini makayus ang CEO bangod sa ulan. Gin-cordon sa otoridad ang naab-ab nga porsyon sa drainage agud balikawan ang posibleng nga aksidente. Wala sa may na-report nga nahulog sa mga drainage sunod sa kay Pornan. Hindi siya doon lagyan doon po at pass to walk, wala. Sumayo lang ganun yung mga bata ang nagdagitan to. Di subungin kasi rato na mo nanay kay delikado siya. Pag hindi pa man siya makayo dahil kay ulan pa. Ano siya, bali, ano siya kadako, Dok? Ano kadalom? Dalom eh. Kay ginsirad lang nila, bisa ako na picture so hindi ko kaano kung ano siya kadalom. Pero do kadalom gin.